Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangurang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami manato sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Banwa sa Murcia, isa patay, isa nanakpan sa 5 ka mga pugante gikan sa Negros Occidental District Jail. Sa Banwasang Hinigaran, retired nga pulis nakop sa entrapment operation bangod sa pagbaligya sang armas. Masobra sa 40,000 ka mga bakuna nag-abot sa probinsya subong nga adlaw. Sunod sa Bacolod, sarang na maka-request ang supply sa bakuna kada semana. Kag sa Good Vibes, sa Manapla, mga empleyado sa restaurant nag-uli sa bagamay unod nga 100,000 pesos nga cash kag mga tseke. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginhingadlan ang supervising agriculturist nga si Dina Henzola nga mangin OIC sang Office of the Provincial Agriculturist karon nga magaretiro na ang pamuno sang OPA. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, si Henzola magaserbe nga OIC samtang ginalantaw sa probinsya pagkuha sang isa ka outsider nga magatalos kay Attorney Japhet Masculino nga magaretiro na buwas nga adlaw. May 3 ka show cause nga napapanaog kay Masculino angot sa pagpanukot sang isa ka caterer sang isa ka milyon ka pesos nga wala mabayaran nga service sini kag ang ginasiling pagbakal sang grain dryer nga under specification. Kahapon lamang niya nabato ng angot sa mga wala na human nga mga proyekto sa idalom sang Department of Agriculture. Sunod kay Masculino, sabto niya ini, labi na nga natabo pa ini sa tion sang anay agriculturist. Ginalantaw nga mag-aapekto ang pending nga mga issue sa kalawigon sa pag-process ni Masculino sa iya sini nga clearance antes makabaton sang iya nga retirement benefits. Sa number 9, 36 ka mga pulis nga naplag para positibo sa COVID-19 nagbaton sa bulig pinansyal. Liwat ka nagbaton sa bulig pinansyal gikan sa national headquarters ang 36 pa ka mga pulis nga namlag pa nagpositibo sa COVID-19 kag karon nag-ayo na. Sila ang kabahin sa masobra 140 ka mga pulis nga nag-ayo na sa COVID-19. Sa nagligad ka semana, 39 man ka mga pulis na nagbaton sa tag 6,000 pesos nga cash gikan sa PRO 6. Gipahayag naman ni Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sang NOCPO, nga ang pamilya sang pulis sa Sipalay City nga napatay sa COVID-19 ang makabaton man sa bulig pinansyal gikan sa PNP. Sa karon may 34 ka mga active cases ang NOCPO kag tanan naka-isolate naman sa karon. Sa number 8, nagadepende sa gihapon ang pagsunod sa pumuluyo sa minimum health protocol kasubong man pagpabakuna ang pagnubo sa kadamuon sang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling nga hindi man makagarantiya ang pagpaidalom sa general community quarantine sa probinsya para magnubo ang active cases. Sa June 29 nga report sa Provincial Incident Management Team, 1,875 ang active cases, 114 ang naka-recover kag isa ang patay. Patahag ni Lacson kung ibase sa damlag pa executive order nga iya ginpagwa sa health protocol sa idalom sang GCQ nga magasugod Hulyo 1 tubtub 30 ang ginkalain lamang ang mga pagdumili sang bulang sa sulod sang isa ka bulan. Wala nagauntat ang gobernador sa sulit-sulit nga pahanumdum nga magsunod sa minimum health protocol kag ang pagpabakuna ilabi na sa mga nakaschedule na suno kay Lacson hindi na dapat nga mag-isol pa. There's no guarantee because it really depend on the compliance of every individual as far as minimum health standard is concerned. And of course, vaccination. So, I'm still calling on every individual who was given a schedule, please do not
do not refuse and take your schedule. Consider it as a blessing that you will be vaccinated. Sa number 7, pinaagi sa isa ka virtual necrological service, ginpasalamatan kag gipasidunggan sang SP sa Bacolod ang nagtaliwan nga si Konsehal Elmer C. Ini makaligad man sa virtual session sa Konseho Hunyo 25 sa nagtaliwan ang konsehal bangod sa COVID-19. Sa Hulyo 8, natalana nga idulong ang earn ni Sisay Asiniulihi nga palahuwayan. Tubtub karon, wala pa man magadesisyon ang iya partido kung sino ang i-nominate para magtalo sa nagtaliwan nga konsehal. Sa number 6, sumugod buwas nga adlaw ipaidalom na sa General Community Quarantine ang Bacolod City gikan sa Modified General Community Quarantine. Wala sang dako nga diferensyang GCQ sa MGCQ sunod sa Bacolod Emergency Operations Center Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Surongon, bangod sa idalom sang MGCQ ginpangligwat na ang mga guidelines para mas mangin estrikto. Pero sunod sa kay Surongon, mas balantayan ang panibag-o nga strain sang COVID-19 virus nga ginatawag nga Delta strain kay madasig ini nga makalaton kag mas makamamatay ini sang sa original strain. Gani sunod sa kay Surongon, hindi gidapat nga magkumpiyansa para malikawan ini. Bisan pa nga wala pa man sang balasehan para masiling nga nakasulod na ini sa Bacolod. Naginambali lang Delta variant nga grabe mang laton, grabe ang contagious niya, grabe ang pag-spread, gaigo hindi lang tigulang kundi pamatanon mga young population, plus iguon isa sa pamilya tanan sa household pwede magpositibo, kag ang malain pa ang epekto sini mas grabe kumpara sa original nga variant. Sa number 5, Negros Oriental magapabilin nga napaidalom sa MECQ tubtub sa Hulyo 15. Magalawig pa sa 15 dias ang pagpaidalom sa Negros Oriental sa Modified Enhanced Community Quarantine matapos maaprubahan sa Presidente ang rekomendasyon sa National Interagency Task Force nga ipabilin sa MECQ ang probinsya. Tubtub karon, mataas sa gihapon ang kaso sa Negros Oriental matapos marugangan naman kahapon sang 628 ka mga accumulated cases humalin sang Hunyo 23. Pero may 1,061 ka mga new recoveries naman ang Negros Oriental, ganit nagpanaog man ang active cases sa probinsya humalin sa masobra 2,000 karon 1,919 na lamang ang active cases. Pinakadamo nga recoveries ang na-record sa Dumaguete City nga may masobra sa 700 ka mga bago nga recoveries. Gani nagpanaog man sa 332 ang active cases sang Dumaguete. Samtang double-digit cases lang ang additional nga kaso sa Negros Occidental kag Bacolod sa kahapon. 86 ang bagong nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental, samtang 56 naman sa Bacolod City. Sa number 4, may 7,800 ka Sinovac vaccine ang dugang nga nag-abot sa Bacolod kay ingas ang aga. Syudad sa Bacolod na sarang na maka-request sang dugang nga vaccine sa kada semana. Nagapaday ng pag-roll out sa mga bakuna sa mga barangay kag sa mga mall sunod kay Dr. Chris Surongon, Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center. Mas nagadamo na gid sa karon ang desidido magpapakuna. Ang nag-abot nga mga bakuna kainas ang aga idugang pagid sa mga supply nga ginagamit sa mga vaccination centers. Dugang pa ni Surongon karon nga nadala ang Bacolod sa 10 plus areas ukon mga lugar nga may hinali nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 isama ng syudad sa mga prioridad sang gobyerno nga mahatagan sang supply sang bakuna. Kada semana sarang maka-request ang syudad sang dugang nga supply sang bakuna.
Actually, subong ang ginamitingan naman sa Zoom. Oo. No? Sinatuduan kita sa reporting kag paano nato mapa-replenish ang aton ng supply. So, ang initial computation is 70% of your target eligible population. So, kung 70% sa 400,000 nato nga target bakunahan, Oo. so definitely hampangan naton pangayon sa ila ara sa 280,000 doses. Sa number 3, sa masobra 42,000 ka mga Sinovac vaccines nga nag-abot sa probinsya kay nasag aga, halos 35,000 diri para sa Negros Occidental. 34,800 ka dose ng Sinovac ang ginbaton sa probinsya. Ini pinakadako nga delivery sa mga batch sa bakuna nga nag-abot sa probinsya sulod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Gilayon ini nga iga-roll out sulod sa kay Lacson. Sa buwas nga adlaw ini iga-deliver sa mga banwa kang syudad nga handa naman para diri. Ang roll out sa bago nga batch sa Sinovac vaccine pati gayunon samtang nagapadayon man ang roll out sa Pfizer nga vaccine sa Negros Residences kag Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital tubtob sa Biyernes. Nagapanawagan si Lacson sa mga pumuluyo nga magpabakuna agud to mapangapinan ang ikaayong lawas kontra COVID-19. Nagapasalamat man si Lacson sa padayon nga pag-abot sa mga bakuna para sa probinsya, ilabi na karon nga natutukan ang Western Visayas. If I'm not mistaken, this is the biggest number of vaccines that we receive at one time. No? Yes, so yes. there's a focus now on Western Visayas because of the cases. And so let's really take advantage. And on the part of the provincial government, we're ready to roll out whatever vaccines we have. Sa number 2, retirado nga police colonel arestado bangod sang iligal nga pagbaligya sang armas. Ginaresto kahapon sang hinigaran PNP ang retirado nga si Police Colonel Demosthenes Fernandez matapos makuhaan sa mga armas sa buy-bust operation kahapon sa hinigaran. Si Fernandez ang sunod sa PNP isa kaanay intelligence officer kag na-assign man sa CIDG. Sunod kay Police Major Jake Barilla, natigayon ang buy-bust matapos siyang mismo nga gin-contact ni Fernandez nga nagpakilala pa sunod sa iya nga isa ka police general kag nagatanyag sang iya ginabaligya nga armas. Ang 9mm pistol ang iya nga ibaligya kuntani kay Barilla pero sang ginpangayuan sa nagakaigo nga papeles wala sang may napakita sunod kay Barilla ang retirado nga pulis. Gani ila na ini ginaresto. Magluwas sa buy-bust item na recover man sunod kay Barilla sa salakyan ni Fernandez ang pila pa ka mga armas kag high-powered firearms. Kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 ang ipasaka sang PNP batok kay Fernandez. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa patay, isa nadakpan sa 5 ka mga pugante gikan sa Negros Occidental District Jail. Ini sa gipadigayon nga joint manhunt operation sa Murcia PNP kag BJMP Region 6 sa Banwa sa Murcia kainasang aga. Yaring report ni Nico Delfin. Sa katubuhan sa Hacienda Velez sa Barangay Blumentritt, Banwa sang Murcia, nalabot sang nagaayam nga katapo sang Murcia PNP kag Bureau of Jail Management and Penology ang 5 ka mga person deprived of liberty nga nalagyo sa Negros Occidental District Jail sa siyudad sang Bago kahapon. Suno kay Attorney Jairos Duhilio, spokesperson sa BGMP 6, nagluntad ang pagbayluhan na isang luthang sa tunga sa mga operatiba kag mga pugante. Resulta nga natiruhan kag napatay si Marvin Celeste. Nadakpa naman ang iya kaupod nga si Daniel Tamon. Suno kay Police Captain Gerald Muya, hepe sang Murcia PNP, nanugid sa ilang mga mangunguma sa kampo nga ginagawan sila sang pagkaon kag pagkabutang sa mga pugante mga lasay kaina sang kagahon. So ang kung sa tabunan sila nalagyo, nagano sila sa mga kampo, hindi man sila makaano sa dalan gid. So by foot lang tanan. By foot. Tapos kagapon may info man na sa bay boundary Murcia Bacolod man. Bago nalabatan Armado sir ang mga pugante. Ang info amo na hindi man ta kasigurado, hindi man ta kumpiyansa. Ang bato ka naagaw nila ang cellphone, ang pagkaon sa Oo. mga trabahador. Possible Oo. sir ari pa sila subong sa Possible ari lang sila sa mga kampo nga panago. Sunod sa mga tanod nga nagupod sa mga otoridad sa manhunt operation,
Armado ang mga pugante. Nagapating PNP kag BGMP nga yara pa sa mga katubuhan, nagahukmo ang 3 sa 5 ka mga nalagyo nga bilanggo. Ginkilala ang mga nagpalagyo nga Sanday Francisco Ipogon sang Kawayan nga may kaso nga robbery with violation against intimidation of person kag robbery with homicide. Siyang ginasiling katapo sang Ipogon Robbery Group. Nakapalagyo man si Danilo Celeste nga utod sang napatay nga taga Victoria City nga may kaso nga carnapping, robbery, illegal possession of firearms kag attempted homicide. Taga Victorias man si Alejandro Montoya nga may kaso nga carnapping, robbery, illegal possession of firearms, attempted homicide kag acts of lasciviousness. Kami di ang mga bagsang trabahador ginabilin sa kilid ng tubo bla, ginpangkuha nilang mga balon. Tapos may cellphone man sila nga nakuha to nga nabutang sa bag. Isang uli dito may mga report man sa akon nga nakakuha sila sa mga linabhan dito nga makailis sila nga hindi sila makilala. Nagpalupad man sang drone ng katapos ang First Provincial Mobile Force Company para makabulig sa ila pagpangita. Sa karon padayon man ang panawagan sa mga otoridad sa Pumuluyo nga magbulig agud madakpan ang mga pugante. Nagtanyag naman sang tag 10,000 pesos nga reward money para madakpan ang mga pugante. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa good vibes, masobra sa 100,000 nga cash kag cheque ang ginuli sa mga tampad nga staff sang isa ka restaurant sa Tag-iya sini sa Banwa sang Manapla. Sang nag-brown out na bilin sang isa sa ilang nga nangin customer ang isa ka bag sa ibabaw sang lamesa. Wala naman nagduha-duha ang watchman kag dishwasher nga si Herman Balasan nga itugyan ini sa cashier sang Bulax Highway Restaurant sa Banwa sang Manapla. Wala siya magdungdong nga ang unod sang among nga bag, mga cheque kag bundle sang kwarta nga naglapot sa 100,000 pesos. Gilayo naman nga gintawgan sang tagdumalahan sang restaurant ang Tag-iya, tubtob nga nabalik ini sa Tag-iya sang amuman nga gabi sang Hunyo 24. Labi ang pagpasalamat sa lalaki nga Tag-iya sang bag nga wala na nagpakilala pa. Kalipay naman ang ginbatsyag Nanday Balasan kag Sheila Grapa kag nga kahera sang restaurant. Suno kay Balasan, nalipay siya nga madamo naman ang nagadayaw kag nagpa-picture pa tungod sang iya ginpakita nga pagkatampay. Pero para sa iya lang, ginatuman ang pagsulundan sang kumbuyahan nga para man sa ikaayo sang ilang mga customer. Bangod man sang bugal nga ila nahatag mismo ang Tag-iya na ang naghatag sang reward sa ila. Kaya mo na nga mga rules niya pati patikit ang pagkagin nakita. Mari, may tiyasar sa mga yan lang mataligan, pagkita ang tao, sir, hindi mo lang kaliyan pagkabal ng balaya hao, kung baga usa siya sir mo. Bob, kung may isa ka bagay, siguro nga dapat makalalaton. Inaang patasan nga pagkatampad siguro. No? Para at least, tanan-tanan lang kung honest lang, tani. Okay, good. Kay, di ba, Ming, biskan sa gamay pa tayo, ginatuluan ta na. Sometimes ganin ka wala, hindi ta masunod. Pero, ang mga ini nga istorya, naghatag sa tunit sang inspirasyon. Nga, dapat gidman sa tanan nga tion, mangin-anyas kita. Nabi ko sa panahon subong pandemic, nabi ko tatanda ka pang kakinahanglan ng kwarta, pero di mo mapinsan na may tao, gyapon niya nga mubray nga ibalik ang hindi iya. So, pasalamatan naton ang mga kasubong nga tao. Kagabay pa magdamo pa sila. Kagabay ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga balita. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.